Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, may mga negosyante sa Lacson Street sa Bacolod City nga nagapanghanda na para sa pagbaha. May iba naman nga ginbato na lang ang ila sitwasyon nga permi ginabaha. Bagyo nga ba siyang ginapaabot nga magatabok sa isla sa Negros karon sa kaagahon. Yaring report. Nahimos na mga billboard sa Lacson Street sa Bacolod City. Ang iban, ginpangkakas. Ang iban, ginpamiod anay. Ini bilang preparasyon sa pagtabok sa bagyo nga basyang sa Negros. Ang ining Appliance Plaza sa Lacson Street nagbutang na sang panagang kag sandbags sa entrance sa ilang basement parking para paganhaga na pagsulod sang tubig baha. Ang dalan Lacson ang isa sa mga dalan nga ginabaha basta mabunok ang ulan. Diri man nahamtang ang rewinding shop sa mag-utod nga Jose kag Bart Costello. Naanad na sila nga basta nagaulan, nagabinaha. Makita pa ang lunang sa iban nga mga electric motors nga ginakaayo nila. Halin pa ini sa nagliligad nga mga baha. Gani, wala na lang anay nila gintandog, ang iba nila nga ulubrahon kay basi bahaon lang liwat. Ay, nabaton na lang namon din nga kada ulan, namon nagid lang nga amon din. Natunon mo na lang nga kada baha, kada ulan, baha. Ano na lang nang mo, ano kay ka naman choice? Giniwat-liwatan na no, obra? Pero nabasa na? Basa eh. Tigiliwat mo naman. Liwat naman. Wala na mo giliwat. Lagi mo ba? Mabasik ron. Wala lang nagitandog. Diba si bahaon liwat? Mabasik ba? Naghinay ang hangin nga dala sang bagyo. Halin sa isa ka tropical storm, nangin tropical depression na lang ang bagyo. Pero ginapaabot sa gihapon ang mabunok nga ulan nga dala ni Basyang. Ginpaidalom na sa red rainfall warning ang Negros. Seryoso nga baha ang ginapaabot. 55 kilometers per hour ang kabaskugon sang bagyo kag nagagiyo ini sa westward-northwestward direction sa kada sigon nga 20 kilometers per hour. Sa 2 PM nga tropical cyclone bulletin sang Pag-asa, ginapaabot nga alas 11 karon sa gabi matabok ang bagyo sa Cebu kag matabok dason sa Negros. Ang bilog nga Negros Island region napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1.